Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang na puno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaag sa kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Negros Occidental, may 18 na tanan ka mga areas of concern. Kumalik Bacolod, ginsugura na pagpangkakasang illegal campaign materials. Lalaki, naglumpat gikan sa Roro vessel, nasapuan nga patay. Sa Banuasan Don Salvador Benedicto, menor de edad nga nagadala sa motorsiklo, nalapakan sa truck. Kag sa Digicast Weekend, bala Jurassic Park nga busay sa tripping ni Ruming kag mga kabataan gipatinugan sa balay ang mga katigulangan nga nawad-an sa puloy-an sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Task Force Baklas ang nagsugod na pagpangkaka sa mga campaign materials nga oversized kag wala na pahamtang sa mga designated common poster areas. May report si Nico Delfin. Dalang boom truck kag mga singit ginpang kakas ang katapos ang task force baklas sa mga campaign material sa mga national candidates karon nga nagsugod naman ang national campaign period. Ila ginusoy ang dalan Lacson halin sa Barangay Bata pakadto sa Capitol Lagoon. Wala man ginpalampuas ang Comelec Bacolod kaupod ang DPWH kag PNP ang mga campaign material sa mga local candidates nga napangtapik sa poste kag mga kahoy. Sunod kay acting Comelec Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, ila naman ginpadalaan sang notice sa mga tag-iya sang billboard kag iban pa nga commercial establishment nga may mga oversized nga campaign material sa mga kandidato. May mga pictures ang aton. Of course, known nga mga national candidates na those are already considered na campaign materials even if wala pa na sa nabutangan vote, no? So because the purpose for which it was put up, syempre of course to campaign, no, for the election of the said candidate, no? So even ang mga mayara sa una mga Merry Christmas na mga Happy Valentines, no? Ikwaon ta gina 2 by 3 feet, tubtub 3 by 8 feet ang kadakoon sa mga campaign materials kasubong sang posters, banners kag streamers nga ginapahanugutan sang COMELEC sandigman sa pagsulundan sang Fair Elections Act. Gani hindi man magduwa-duwa ang COMELEC nga magpasaka sang kaso batok sa mga kandidato nga wala sa payan nga nagasupak sa ley. You know, to also show them that the laws have teeth, no? Hindi lang nga pa PR lang ta makakas-kakas, no? So we will be filing appropriate charges for those nga tig-agid nga way giga lang blatant gid ang ila nga pag-violate sa aton nga mga guidelines. Kada Biyernes mangkakas sang illegal posters ang task force agod nga malimpyuhan man ang dalan kag makakas ang mga makabig nga sablag sa dalan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, mga kabaranggayan ginahaylo nga pamatukan ang 12% nga value-added tax nga ginpatuman sang Basiwa Prime Water. Unanimous nga gindisapprove sa katapos ang konseho sang syudad sa Bacolod ang dugang nga 12% VAT sa water service ang Basiwa Prime Water Bacolod. Pero gipatuman ini sa gihapon sang water utility firm sa bulan sang Pebrero. Gani ginahaylo karon ni Councilor Wilson Gamboa Jr. kag sang kaupdanan niya sa amlig tubig nga balabagan man sa mga konsumidor paagi sa mga lideres sang barangay ang pagpatuman sang dugang nga balayran sa tubig. Ang amlig tubig ay nag-file sa petisyon sa Local Water Utilities Administration agud mapunggan ang pagpatuman sang dugang nga balayran sa buwis sa tubig sa pagpati nga halos hindi man magamit sang kadam-an nga mga konsumidor ang mahigko kag hindi tayuyon nga supply sang tubig gikan sa Basiwa Prime Water. Sa Facebook page sang tagdumalahan sang Prime Water, ilagin sila nga sila ang nagbayad sang VAT nga ginakolekta sang Bureau of Internal Revenue humalin sang nagligad nga tuig sang natukod ang joint venture agreement upod sa Basiwa. Sa nagligad pa kung tani nga Disyembre ila ipatuman ang 12% VAT pero bangod holiday season ila ini nga ginisol sa bulan sang Pebrero. Sa number 8, masobra sa 15,000 ang nabakunahan sa unang nga adlaw sa ikatlong nga National Vaccination Days sa Negros Occidental.
14,808 ang nabakunahan sa mga banwag at syudad sa probinsya. 562 naman ang sa mga ospital. Suno kay Provincial Administrator Efrando Diaz, paday na paghatag sa tig-2 ka kilo nga bugas sa mga nagpabakuna sa mga LGU nga ginpadalaan sang vaccinators ang probinsya. Ginpadalaan sang vaccinators ang Cabancalan City, San Carlos City kag Bago City, bangod sila ang may pinakamadamo pa nga wala mabakunahan. Ginsiling naman ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, nga nakabaton sila sa impormasyon nga tubtub sa Pebrero 18 ang National Vaccination Days. Ini ang nagabulig sa mga LGU na karon nga 80% na sang populasyon ang gina-target para makuha ang population protection. Tungod sang adjustment, 53.13% o kung 1,114,788 ang fully vaccinated sa Negros Occidental. 2,098,421 ang dapat nga mabakunahan sunod sa PHO. Nagakasayuran nga masobra pa sa 824,000 ang dapat nga mabakunahan. Whatever it be the target, ang point is we continue vaccinating till such time nga ma-cover ang majority sa population. Hindi yung sila nga pag abot na 80% we stop. I don't think so. As long as may bakuna ta, we still continue to vaccinate. Sa number 7, malapit sa 5 milyon ka pesos nga balor sang shabu ang nakuha sa separado nga buy-bust operation sa Victoria City kag Bacolod City. Arestado sa kagabi ang numero 1 nga drug personality sa Victoria City matapos makuhaan sang tunga sa kilo sang ginapatian shabu sa buy-bust operation sa Barangay 21 sa Victorias. Ang ginakop nga drug personality amo si Jester Sukenya. Arestado man ang iyang upod nga si Biboy Dakumos. Nakuha sa ilang 20 ka sachet ng suspected shabu nga ginubulubanta ng kabalor tanan sa 3.4 million pesos. Samtang kagabi, nakuha man sa buy-bust operation sa Barangay Sigang Airport sa Bacolod ang malapit sa 1.4 million pesos nga balor sang shabu sa buy-bust operation sa Police Station 8. Arestado ang 39 anyos nga si Mark Daniel Angas. Detained na mga sospek ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 6, menor de edad nga nagadala sa motorsiklo patay matapos nalapakan sang truck. Patay ang 17 anyos nga lalaki matapos matumba ang ginadala nga motor kag malapakan sang 10-wheeler kahapon sa highway sa Barangay Bagong Silang sa Don Salvador Benedicto. Sa investigasyon sang PNP, nag-overtake ang menor de edad sa iya sini ginasundan nga truck sang ini ang maalang-alang bangod sang magasugata o kung nagasugata nga tricycle. Naglumpat sunod sa PNP ang amay sang biktima nga nagaangkas kag nadulaan na ang menor de edad sang kontrol gani siyang natumba kag nalapakan sang truck. Dead on the spot ang menor de edad. Sa number 5, pasahero sang Roro vessel patay matapos maglumpat sa tunga sang lawod. Gigakibot kahapon sa mga pasahero sa Roro vessel gikan Dumangas padulong sa Bacolod ang paglumpat sang isa ka lalaki sa tunga sang lawod. Sa report sa Philippine Coast Guard, gitingguan pa sang iya nga tiyo nga punggan ang lalaki o galing nakalumpat ng iya sini nga hinablo sa tunga sang lawod. Gisiling sang tiyo sa Coast Guard, posible nga ginatake sa iya nga nervous breakdown ang iya nga hinablo sa ganit naglumpat ini. Masobra isa ka oras antes nakitaan ang lalaki paagi sa rescue and retrieval operation sa Coast Guard. Pero wala na ini sang kabuhi antes pa gindala sa ospital. Ang biktima taga Iloilo kag karon gindala na sa isa ka punerarya sa Bacolod. Sa number 4, sunod-sunod nga 2-digit na nagaka-record nga new COVID-19 cases sa Negros Occidental. Pero sa gihapon, hindi pa masiling nga nagapanubo na ang kaso. Inisunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang.
Base sa records ng Provincial Incident Management Team, 65 ang new cases ang February 10. Sa February 9 naman, 70 ang na-record nga new cases. Antes sini, 102 ang new cases, kag sa nga Pebrero 7, 75 ang na-report nga new cases. Sunod kay Dr. Tumimbang, nagalaom sila nga mangintayuyon ang pagnubo sang kaso. Mahimo nga wala na manggid sang local transmission sa karon suno sa doktor. Nagapati man siya nga dako ang nabulig sang bakuna sa COVID situation. 2,634 ang active cases sa Negros Occidental sa February 10 nga report. Siguro kung pwede ta na i-lift ang whatever nga mga guidelines for entry of travelers coming from outside. Till then, siguro hindi pa ta kasiling this series of decreasing numbers will continue. Kay because as I say, may restriction pa ta. Sa number 3, gindismiss ang Regional Trial Court ang appeal sa mga petitioner nga kakson si Bacolod Mayoralty candidate Albi Benitez sa listahan sa mga botante sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Sa desisyon ni Judge Ana Celeste Bernad sa Branch 44 sa Regional Trial Court sa Bacolod, iya sinigagin affirm ang naging desisyon sa Municipal Trial Court sa Oktubre 1, 2021 nga nagadismiss sa petisyon. Ang mga petitioner ang musanday Hector Yula, Teodoro kag Jonah Abaw, gadamlag pa ginsiling sang ilang mga abogado katapos ang Grupo Progreso. Sunod sa petitioners, kulang sa physical presence si Benitez sa Mountain View Subdivision sa Bacolod City. Napaslawan man siya kuno nga magpakita sa matutuod niya nga tuyo nga mga residente sa Barangay Mandalagan kag wala niya ginabandon ang iya nga domicile o kun lilistaran sa Victoria City sang nag-file siya nga mga registered voters ang Mandalagan. Pero para sa korte, insakto man ang desisyon sa Election Registration Board o kung ERB kapag baton sa pagsaylo sa registration ni Benitez. Dugang pa sini na comply ni Benitez ang minimum residency requirement para maging botante sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Gani ginatform sang korte ang nauna nga desisyon sang MTC nga i-dismiss ang petisyon. Una nga nag-file sa petisyon ang mga tagreklamo sa ERB kag gindinay man ang ilang nga petisyon. Sa number 2, Bacolod City ang hindi makabig nga area of concern bisan pa mayara sang intense political rivalry. Wala sang presensya sang armed groups kag wala man sang history of election-related violence sa Bacolod. Amo nga ginpahayag ni Acting Bacolod Comelec Officer Attorney Revo Sorbito nga nagapabilin nga generally peaceful ang syudad sa pihak man sa nga ginakabig mainit nga inaway sa politika para sa 2022 elections. Ang presensya sang armed group, history of election-related violence kag intense political rivalry ang pila lang sa mga balasehan sa COMELEC sa pagkabig sang lugar nga mangin area of concern sa pinili ay. Kahapon isa man ka simultaneous sa peace covenant signing sa tunga sa mga local candidates. Ang ginpangunahan sang COMELEC Bacolod upod sa Bacolod City Police Office sa handom nga malabot ang tinutuyo para sa matawhay kag patas nga pinili ay. We were unanimous in our assessment na as of the moment, Bacolod City is generally peaceful. No? We have not yet experienced any election-related violence. And so, I would not say that Bacolod City, just because there is political rivalry, should be considered an area of concern already. Kag sinuminuno sa mga balita, subunga adlaw. May 18 na tanan ka mga COMELEC areas of concern sa Negros Occidental. Inisunod sa kay Acting Negros Occidental Election Supervisor Roberto Salazar. Damlag pa, may 12 ka mga banwa kang syudad nga ginpagwa ang COMELEC nga nalakip sa areas of concern. Sunod sa kay Salazar, 18 ang sa ila nga listahan. Pero kay parayon ang assessment sang PNP kag militar, ining sarang pa nga magbago. Wala gin-release ang COMELEC ang listahan sang 6 ka mga LGU. Ang 6 sunod sa kay Salazar, mayara sa presensya sang New People's Army, pero ginklaro niya nga hindi man alarming ang sitwasyon sa sa pahayag sang militar. Sa una nga ginpagwa nga listahan, nakip ang Don Salvador Benedicto sa area of concern. Areas of immediate concern naman ang Manapla, Silay City, Victoria City,
Tuboso, Binalbagan, Himamaylan City, Kabangkalan City, kag Hinubaan. Inibangod sa presensya sang NPA suno sa Comelec. Grave areas of concern naman ang Candoni, Moises Padilla kag Escalante City. Areas of grave concern naman ang mga lugar nga may presensya sang armado nga grupo, intense political rivalry o kung may natabo nga kalakasan, may kaangtanan sa piniliay. There are about 18. No? Wala lang namon makita ang updated nga listahan. Pero practically, these areas nga ara sa listahan are, areas which have the presence ng CPG. No? So, hindi man niya alarming gid ang sitwasyon diri sa Negros kag ambag sa EFP contained naman. No? Can you say, sir, ang 12, matubangan pa to? Well, actually pwede kayo na mabuhinan, no? Depende actually sa development. Kaag sa Digicast Weekend, yari naman amon yung pang-good vibe sa inyo para sa weekend. Natestingan nyo na bala nga maabdan sang fog samtang yara sa busay sa kabukiran. Mala Jurassic Park ang view, kag tuman katugnaw. Mga 10 to 15 minutes lang iningalakat, kag malabot na ang busay. Ato diskubrihon kung diin ini sa buwas sa tripping ni Rubing at 10 a.m. Kag sa Sunday, 16 to 24 years old pa lang ang ini nga mga kabataan pero ang ila ginakasakuan, papatindugan sa balay ang mga katigulangan nga nagubaan sa balay bangod sang bagyo. Sila mismo ang nagapangita sang pamaagi nga makatipon sang pondo para makabakal sang materyales. Ang ila istorya sa Domingo sa Baganihan. Barb, first time ko nangabtan sang fog sa busay. Kung ako guruming, nang nakubaan ko, panik ko. Actually, makot mong sa guide naman, Barb, nung may possibility nga mag-zero visibility ka magkamang ka, pero malandi man, makahingago kami, kay 10 to 15 minutes mo nakalakat, makapanaog ka na. Okay, so, usually, Ming, no, mo ginang challenges, ang, although nami man na may experience ang fog, pero ang safety. Correct. Kag, sa Sunday, Barb, kanami sa storya sa mga kabataan, 16 to 24 years old, pero ang kinakasakuan niya magpatindog balay. Sa lamharon yung edad, nagasugod na sila. Oo. Pag ina sa kabukiran, sa Kabangkalan, Barb, hibalo tayo kung kilalahon tayo ng mga grupo sa Sunday naman sa Baganihan. Kagamoy ato mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sila kakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!